Online sa hotline. Attorney, Merry Christmas and advance Happy New Year. Good morning. Good morning, Action Art. Merry Christmas. Kag advance Happy New Year, man. Salamat sa time. No, attorney, why gid gali malakip no? Bacolod, I presume Negros Occidental why man malakip sa mock election nga ginpatigayon sang komisyon. Yes, Action Art. Wala kita nalakip ang Negros Occidental, including Bacolod City. Wala yan nadala no, sa mga ginapatigayon nga mock elections. Kagahapon, no, namiara mock elections dito sa Dumaguete, yung patigayon, Action Art. Okay. Pero, ma'am, ang inyo ba lang nga ginahimo sa mga activities, kundi nag-check ka mo sa mga facilities o mga school facilities gamiton as polling precincts, what was the result? Last week, before sang Christmas, na Action Art, may ara kita din patigayon nga mga assessment kag pag-inspect sa mga voting centers naton nga pagagamiton sa election. Pagintan-aw naton kung may ara bala nga mga voting centers nga nagkala damage sa Bagyo Odette. So far, may mga damage ng aton nga mga eskwelahan pero very minimal man ang iban. May enough pa nga classrooms nga para paggagamiton during elections. Okay. Ang isa lang ginatanaw naton siguro ang sa Mansilingan nga Jaime, no, elementary school. So, pangayo kita sa mga certifications na ina sa eskwelahan kay pagdayon pang assessment if ever man there is a need for the transfer sa aton man voting centers, Action Art. But rest assured, if ever man may ara nga mga transfer sa voting centers due to destruction or na-destroy ang Bagyo Odette, the voters will be notified also, Action Art, para mabalaan nila nga kung diin sila nga eskwelahan man magabalin if ever man gid may ara nga paghimuon nga mga transfer sa voting centers. Pero ini nga eskwelahan ang ginamuno mo sa Mansilingan, ano mamaw, nagkalakakas kinag-atop. Niya no hindi may nga before sa election? Siguro may ara iban nga katumbahan sa mga Kahoy. puno o sa kahoy na Action Art. So may ara man ang iban pagid nga wala labot sa asang Action Art no nga nabagyuhan ambi isa pang ginatan-aw naton kung ina nga eskwelahan dilapidated no aga hindi na bala naton magamit sa during election. So amo man ang isang ginatan-aw naton Action Art. Yes, ma'am. Kag isa pa gid siguro at least ang national government aktuhan gini paagi sa ila nga ang tanan nga telecommunications, ang mga communications company mapadasig ang pag-restore kag stability sa internet connection kiti kun ara kita magpatigayon sining ginatawag nga automated election, at least ang pagpadala sa mga results kun hinali sa uli ba si problema bala siling attorney? Yes, Action Art, because ang stability sa aton nga internet connections mag-affect man sa transmission sa aton nga election results from the precinct level to the canvassing. So kung na-notice naton, previous nga mga elections, if dasig ang transmission sa aton nga results from the precinct, dasig man ang aton nga canvassing and eventually ang proclamation ng winning candidates naton. So hindi gani kung kay isa makaagahon no ang iba naga-proclaim na because sang dasig nga transmission ng election results. However, if ever man gid no may ara kita nga mga hindi makatransmit sa aton nga results from the precinct, ginapatigayon man naton ang transmission sa aton nga canvassing center amo na ginadala ang PVCM ang machine naton dira sila nagatransmit sa canvassing centers na Action Art. But we are hoping na ma-stabilize na no ang internet connections naton before pa sa election naton. Malayo-layo pa man siguro may time pa man kita para sa mga telecommunication companies naton nga para makayo ang tanan nga nagkalaguba nila man nga mga facilities, Action Art. Siling kubla because ang natabo ni ma'am nga kuano nga bagyo, subong kundi damo mga aspirant, mga kandidato magluwas sa incumbent yang ati incumbent sila pero kapadala sang bulig sa mga na biktima, okay man lang sumugay way makita sang ginatawag naton nga premature campaigning
Pero dako pang litrato nila sa unod kisa sa ginapanagtag lang ayuda, no? Ti Action Art ang COMELEC, hindi pa man naka-action sa mga amo sila Correct. mga bagay susubong because wala pa ang campaign period naton. Action Art ito itungod nga wala kita sa premature campaigning Action Art. Aha. Ma'am, why na gid man update from the COMELEC office yung mga instruction coming from national? Wala ang aton sa Action Art is amo na nag-activate na kita sa aton nga City Joint Security Council para na sa aton nga election na preparation sa pagsugod na sa aton nga election period January 9 Action Art. Sige, election period pagsugod sina ang kuan niya do ang mga likor ba niya sa ulihin naman lang niya ma'am, no? Ang liquor ban nato ng Action Art nag-start na siya na eve before sa election nato na mag-start the day before sa election nato na nag-start ang aton nga liquor ban. Okay. Ang ma-start na niya dungan sa pagsugod man sa election period is ang gun ban naton. Okay. Sige, on that note, attorney, salamat gid, halong gid permi and advance Happy New Year. Salamat Action Art. Good morning, good morning. Attorney Katrina Trinio Cania, ang COMELEC officer sa siyudad sang Bacolod,